Ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na kalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan na mga pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Miyerkules, petsa 27 sa bulan sa Oktubre 2021. Kag sa aton sini nga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sa 59 dias nga nabilin antes mag-abot ang adlaw sang Paskwa. Kagkaroon mga kabombo lito kita sa aton si mga headlines. DepEd Division Negros Occidental napahanumdom sa mga manunudlo nga ginadumlian ang pagpakigbahin sa pagpangkampanya sa 2022 elections. Face-to-face classes mahimo na nga marekomendar sa Bacolod kung mapanawag ng syudad sa Alert Level 2. Samtang high-powered firearms kag suspected shabu na recover sa pagservice ng warrant of arrest sa isa ka lalaki sa Lacalota City. Iloy kag pakaisa sa 10 anyos nga bata nga na hit and run sa Barangay Singkang Airport, may panawagan sa mga suspetsado. Lalaki naman na naglugos sa 17 anyos nga kaingon sini sa Barangay Sumag, pasakaan na sang kaso. Pinoy sa Sudan gin-hold up sa mga gutom nga Sudanese citizens. Presyo sa mga balaklon nagsaka. Amoy ito mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapanguna nga mga balita, nagpanumdom ang tagpamaba sa Department of Education o DepEd Negros DepEd of Negros Occidental sa mga manunudlo nga ginadumalian ng pagpakigbahin sa pagpangampanya karon nga nagilapit ang 2022 elections. Sa ibaluan nga una naman nagpagwa sang statement si Education Secretary Leonor Biones nga ang mga manunudlo ang ginadumalian sa pagpangkampanya kag hindi dapat maga-involver sa bisan ano nga partisan politics. Ini ang santo naman sa DepEd Order 048 Series of 2018 ukon ang prohibition on electioneering or partisan political activity. Tunod sa kay Ian Arnold Arnaiz bilang empleyado sa gobyerno, may kaangay man siningalay sa civil service nga nagapahayag nga dapat non-partisan ang mga manunudlo. Patag ni Arnaiz nga mahimo sa gyapon ang magpahayag sa political views o kung mag-post sang naluyagan nga politiko sa social media, apang ginadumlian lamang amo ang mismo nga magpangampanya o kung pagpakigbahin naman sa mga political rallies. Ginadumlian man ang pagsuksok sang panapton nga nagarepresentar o kung paraphernalia sang isa ka politiko. Panumdum ni Arnaiz nga wala sang dapat nga ginadampigan ang mga manunudlo bangod kalakip ini sa ilang
mga code of ethics. Sunod diri tuman kainit sa mata ukon sa mata sang nahanungod sa politika gani nga magaserbi man ang pagsunod diri bilang proteksyon sa mga manunudlo. Dapat hindi mag-intra ang ating mga teacher sa mga political activities except pwede sila ka-express ang ilay political views and even kung baga makahambal sila sang butohon ko si Amone. Ang hindi lang pwede sa ila mag-intra sa mga political activities like political rallies or mga kampanya, maski ang pagsuksok sa mga t-shirts kung ano pa ang mga paraphernalia ay mga politiko. Ang kamay sa magpahag ni Ayn Arnold Anay, spokesperson sa DepEd Negros o kung DepEd Division of Negros Occidental. Nagpanugyan ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation sa mga manunudlo sa syudad nga maghulat lang bangod kung mapanaog na sa alert level 2 ang COVID-19 status ng Bacolod. Mahimo naman nga marekomendar ang face-to-face classes. Suno kay Richard Hilangre, may ginpapanaog na nga Department of Education o kung DepEd order angot sa pagsulundan sa face-to-face classes. Apang sunod diri wala pa nila ini ginatutukan bangod malayo pa nga ma-meet sang syudad ang guidelines ng DepEd. Sa karon ginahulat na lang sa mga manunudlo nga mangin maayo na ang sitwasyon sa komunidad nga sa karon yara pa sa alert level 4. Ginalauman ni Hilangre nga sa tion nga magtayuyo na ang pagnubos ng COVID-19 cases kag mapanaog na ang status ng syudad sa alert level 1 o kun 2. Mahimo naman nga rekomendar ang face-to-face classes sa pila ka mga bulutuan. Apang ini ang magadepende sa rekomendasyon sang DepEd, Department of Health o kun DOH ag lokal nga gobyerno. Dugang pasini nga ang mapahanugutan sa pagpatuman ang mga eskwelahan nga nahamtang sa lokalidad nga wala sa nadugang nga kaso sang COVID-19 sa sulod sang 28 ka adlaw. Samtang pasalig naman ni Hilangre nga sa tion nga ipatuman na ang face-to-face classes, limitado lang ang makasulod sa isa ka classroom. Kinpakigbahin sini nga 20 lang ka estudyante ang kapasidad nga mapahanugutan para sa senior high school students. Samtang yara naman sa pulo tubtob 16 ka estudyante para sa kindergarten tubtob grade 3. Aminado naman si Hilangre nga trabahoso ang pagplastar sa mga bulutuan. Bawod may mga igatakod pa nga barrier sa kada pulungkuan, apang ini ang masarangan pa sa mga manunudlo kon pila pa lang nga klase ang magabukas. Apang sa tion nga mabuksan na ang mayorya sang klase sa face-to-face classes, ginakinahanglan na ang mga ining isang suporta gikan sa local government units sa LGUs. Patag ni Hilangre nga hindi perwisyo sa manunudlo ang pagplastar sang barriers apang mahimo nga mangin perwisyo sa ila kung may malatnan sang COVID-19 sa mga estudyante nga mahimo sa maninudlo o kung sa principal igabasol. Suno sa manunudlo sa tion nga may bisan isa lang nga magpositibo sa virus, mahimo na ini nga magtugas ang pagpauntat sa implementasyon sang face-to-face classes. Ini naman ang rason kung nga atuman ang paghalong sang DepEd sa opening sang programa agud nga malikawan ang pangap sa pilot testing pa lang sang face-to-face classes, may malatnan na o kung mapatay bangod sa COVID-19. May DepEd order na mga guidelines kung paano mga face-to-face classes kag sa segundo ay pamanamon gintagaan gid sang dako nga tutok abi kay kabalo nga layo tas makamit das ang guidelines nga ginapatuman sang DepEd. We are waiting for the right time nga okay nang aton nga locality kay we understand nga we are now in alert level 4 pagyapon tama pa nakataas para mag face-to-face classes. Ang kabayan sa pagpahayag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Samtang nag-abiso ang presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation sa mga manunudlo nga wala pa makapabakuna batok sa COVID-19 nga tubangon ang kakulba sa bakuna antes pa man magpatuman sa face-to-face classes sa mga eskwelahan sa syudad sang Bacolod. Sunod sa Richard Hilangre, mayara gid sang pagpangduha-duha kung upisahan ang face-to-face classes nga wala pa mabakunahan ang mga manunudlo kang estudyante. Patag sini nga bisan pa malatnan sa COVID-19 kung ang isa ka manunudlo kung estudyante ang nabakunan sa COVID-19 hindi mangin malala ang sintomas ng balatian. Apang bisan pa sa bakunado, aminado si Hilangre nga mayara gyapon sa nagakapatay sa COVID-19 gani ginalantaw sini nga mas malala ang risgo sa unvaccinated kag ikabalaka sa mga ginikanan. Sunod sa kay Hilangre, may iyara masobra 1,000 nga mga manunudlo sa syudad sa Bacolod ang wala pa nga makapabakuna batok sa COVID-19. Panugyan sini sa mga manunudlo nga batuan ang ila kakulba sa bakuna. Aminado ini nga pila
pila sa mga wala nagpabakuna ang nagabusong apang maiban man nga hindi magpabakuna bangod sa nahadlok sa mangin epekto sini. Sunod sa kahilangre, dapat nga maghanda ang sabahin sang psychological aspect sa pagbaton sa COVID-19 vaccine. Sabahin sa mga manunudlo, magkuntuman o kuntuman ang kakulba sa mga ini, bisan ang minor lang nga epekto, mahimo nga magdako. Panumdom ni Hilangre nga importante man ang parents' consent sa mga kabataan sa pagpanugot sa face-to-face classes. Panugyan man sini sa mga ginikanan nagkaangay sa ila, nagadali naman nga makasugod sa face-to-face classes nga maghulat-hulat lamang sa tion nga magnubo ang alert level sa syudad. Sunod sa Hilangre, excited naman sila nga mga manunudlo magunluyag nila nga bisan isa ka best lamang sa isa ka semana makita nila sang personal ang sitwasyon sa ila sini nga mga estudyante. Although nga wala pa man ginapili kita naton teachers na magpabakuna kay may mga nabilin pa nga wala pa bakunahan. We are encouraging them nga i-conquer their fear abing mapabakunahan kay daw hindi ako magsala may mga 1,000 pataka teachers nga wala pa bakunahan kay tungod sang various reasons. Ang kamay sa magpahing ni Richard Hilangge, Presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation. Ginapahayag sang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod sa Syudad sang Bacolod nga ginpahibalo sa iya ni OIC School Division Superintendent Gladys Ameline Sales ang Department of Education o DepEd Bacolod City Division nga mahimo mag-umpisa ang face-to-face classroom instruction sa second grading sa Pebrero 2022 kung maganubo na ang kaso sang COVID-19. Suno kay Bacolod City Councilor Inesito Novero, nakigsapol niyo pod kay Sales kag City Health Office kay Dr. Win Miraflor na hanungod sa pilot implementation sa face-to-face classroom instruction nga kung tani ipagabuhaton sa Alangilan National High School apang nagpamalabag sa implementasyon ng punong barangay nga nahamtangan sang eskwelahan bangod sa pagtaas ng COVID-19 infection. Bangod sini wala na sang eskwelahan sa syudad sa Bacolod ngang nalakip sa pilot implementation sang face-to-face classroom instruction. Ginalauman ni Novero nga sa tion nga ipatuman ang programa sa Bacolod, fully vaccinated na mga manunudlo kasubong man ang mga estudyante labi na ang mga senior high school students. Panugyan sini nga kon mapahanugutan man sa pagpatambong ang mga kabataan nga wala na bakunahan, dapat nga masiguro nga may shielding kag consent gikan sa ginikanan apang sa personal nga pananaw. Mas luyag ni Novero nga sang mas hilway nga pagpatuman. Pahayag sang konsehal nga nagpahayag sa iya si Sales nga kung magnubo ang kaso sang COVID-19, maumpisahan na ang face-to-face classroom instruction sa second grading sa masunod nga tuig. Apang sa tion nga hindi magnubo ang kaso sa syudad, ginalantaw nga hindi pa man ini mapatuman bangod sa risgo. Pasalig naman sini nga wala sang problema sa budgetary necessities bangod kung kinahanglanon sang eskwelahan, sarang ang mga ining makakuha sang budget gikan sa Special Education Fund sang syudad. Dugang pa sini nga mangin malipayon man sa pagbulig ang local school board sa pagpamuno ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia bangod sa nahibaluan sang konsehal nga 1,109 pa kay mga manunudlo ang wala makapabakuna sa nanarisari nga rason. Nagpatawag naman ini sang meeting o palang division superintendent kag doktor sa mga eskwelahan kag nakasugtan nga magpatigayon sila sang virtual conference buwas para sa tanan nga manunudlo sa syudad agud mapalabot sang mga instructions kag impormasyon. So kung nakuya ang pamangkuton daw hindi pa ko anay maka-consentir na mag-iwat kita sang face-to-face classroom instruction sa aton banwa sa Bacolod at this point in time. Although sa akon hinunaanon sa kay Ma'am Sales, ini nga programa tani masugod din sa by second reading next year, possibly be about February. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Inesito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa Bacolod. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon, mga kabombo. Padayon kita sa ato nagapangunang mga balita. Na-recover ang pila ka mga high-powered firearms kaduha ka sachet sa suspected Cebu sang ginserbihan sa warrant of arrest na isa ka lalaki nga may kaso nga attempted homicide sa Barangay Poblacion 3 sa syudad sa La Carlota. Sunod sa kay Bacolod City Police Office o BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginserbe ang warrant of arrest sa suspetsado at
gikilala kay Arachelito Dumipig bangon sa kaso sining attempted homicide sa Banwasang Calatrava. Ang operasyon naman ang ululupon nga ginpanigayon sang La Carlota City Police Station, Regional Investigation Division sa Police Regional Office 6, Bacolod City Mobile Force Company, kag Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Na-recover naman ang mga high-powered firearms na gilakipan sa isa ka M1 Garand rifle, isa ka caliber 38 revolver, 4 ka rifle grenade ka isa ka hand grenade sa ginatiniran nga balay isang suspetsado. Nakuha naman diri ang 2 ka sachet sa suspected shabu. Sunod sa kay Martir, 2 man ka dulo mga lugar gani nahimo nga makapalagyo sa suspetsado. Sa pihak nga santo naman sa inisyal nga informasyon, may mga naresto nga kaupod sa subject sa balay, dugang pa nga may nagluntad pa nga pagbato sa kapulisan. Paag naman sini nga may pilaman ka mga nakapalagyo gikan sa pulian. Sa karon wala pa sang konkretong informasyon si Martir, kaligip na kon may nasamaran sa bahin sa kapulisan kag ana nungod sa mga nadakop kung sa diin kalakip diri ang mga babayi kag mga kabataan. Ginakalipay naman sa mga residente sa lugar nga ginoperar kag wala na sa lugar ang delikado nga persona. May serve sila ng warrant of arrest ang kaginas ng Tagahon. So parang may inform sa akin, may daran ko na budlo, may mga grenade launcher, may mga revolver, and may mga illegal guns na na-recover. Isama lang to siya, isama lang kaligid yung kadamo siguro ko pod during that time, maging palakupan ko nilang pulis. Ang kamay sa pagpahig ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang gipakigbahay naman sa punong barangay sa may barangay Poblacion 3 nga napuha ang mga pumuloy sa may barangay Poblacion 3 La Carlota City matapos nga may nagluntad nga paglilupok sang armas kapi naman ukon sa mga 1:20 kaina sang kagahon. Sunod sa kay punong barangay Anabel Bermudo, gintawgan ini sang iyang constituent kag nagpahibalo na tuwi sa shooting incident. Mismo ini ang nakabati man sa pagbailuhanay sa lupok gani nagtawag ini gileon sa hepe sa La Carlota City Police Station kag dito nibiroan nga may ginserbe ang mga kapulisan nga warrant of arrest. Patag sini nga ang enkwentro nagluntad sa Simeon Pidopi Street, Uriarte sa Division Barangay Poblacion 3. Ginakatingala naman sini bangod sa ulihi sini nga pagkahibalo aman ukon abandonado ang balay nga ginpatigayunan sa operasyon kag amon lamang ini nakahibalo nga nag-arkila na sa balay. Santo naman sa nabaton sini nga informasyon, 2 ka babayi ang nadakpan kag may kaupod pa ang mga ini nga anom ka minor de edad kalakip na ang nagatiti pa o kung nagadidi pa nga bata. Sunod sa punong barangay gingkuha na sa Department of Social Welfare and Development ang mga kabataan. Nagahulat naman si Bermudo nga siya ang abisuhan na sa mga kapulisan nga magpadulong sa lugar. So nakibot ko ya nga may shooting incident da kag may ara nga tinok panay dira may isa da gali ka balay nga wala kami kabalo abi ko wala na sa may garinta may nagrent gali nga bag-o. Dason pa nga nagrent ka bag-o hindi namon kilala kag wala gi kami nakakilala kag mismo ang pamuluyo da sang Uriarte wala man nakakilala sa ila kay tido mga bag-o na sila kuno yang nga nagrenta. Ang kamay sa pagpag ni punong barangay Anabel Bermudo sa barangay Poblacion 3 sa syudad sang La Carlota. Ginapanawagan sang Iloy sang napulo katuig nga bata nga lalaki nga napatay matapos nga ma-hit and run sa tadlong sang Gaisano Grand Mall sa Barangay Singkang Airport sa Oktubre 15 sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Rosemary Aguda, ang Iloy sang nabungguan nga bata, ginapangabay sini ang mga tawo nga naga-drive sang salakyan nga nakabunggo sa iya nga bata sa tadlong sa nasambit nga mall sa downtown nga magpakigkita sa iya agud nga makasettle man kag mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya anak. Pangabay man ini nga makonsensya ang mga nagbunggo sa bata kay magsungka na. Suna sa Iloy sang biktima, dapat ginbuligan ang bata apang gitalikdan lamang ini sang nakabunggo. Suno pa diri kung sino man ang nakabunggo sa iya bata mahimo nga makigangot sa iya numero nga 0970-107-3947 o kung makigangot sa Police Station 8 agud mabuligan sila nga masettle ang ilang problema kay mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang iya bata. Maluoy mang kamo kung sino mang kamo nga nakabunggo sa bata ko palihog lang buligin nyo mang kami nga matagaan manamon hustisya ang bata kay kabalog kamo subong ang bata dapat gimbuligan nyo man pagbunggo nyo tamo gahambal nga buligan nyo man tani ang bata pero gintalikdan nyo ano bi ang kwan sang bata kasarang sang bata. Ang kabayan sa pagpahayag ni Rosemary Aguda, ang Iloy isang nabungguan nga bata.
Samtang nagpangabay man ang pakaisa sang 10 anyos nga bata ang magpakita na nakabunggo kagatubangon man sila bangod brutal ang pagkamatay isang bata. Suno kay Teresa Corazon, pakaisa sang biktima sa pedestrian lane nagatabok ang biktima sang ini ang nabungguan. Suno diri kon magsungka ang mga nakabunggo, mahimo sila magkontak sa Iloy, magpadulong sa istasyon sang Bombo Radyo Bacolod o kon magpadulong sa police station agud mahatagan sang hustisya ang masakit nga kamatayon sang pakaisa sini. Bali, ipaliwat ko lang ha, ang nagbunggo kang naglapak sa bata sa tubangan mismo sa Gaisano City Mall. Actually, mga 9:20, 9:25 siguro nabungguan. Hindi lang isa, duwa pa. Tas ang iban ga viral pa nga. 3 kung naglapak sa bata. Tandaan mo, pedestrian lane na nagtabok ang bata. Pero kung matsyag mo, wala ka lang kita ba, no? Tapos ay kadua, pag nagbunggo, ginlapak mo pa ang bata. Kakabrutal kayo sa kinamatsyan sang bata. Ang kabahan sa pagpahayag ni Teresa Corazon, pakaisa sang biktima, madumduman niya nagtabok ang bata pasado alas 10 sa gabi. Apang nabungguan ni isang puti nga van niya nagikan sa sur kag padulong sa downtown area. Sa natumba ng bata, nabungguan pagid inisang isa ka salakyan niya halin sa norte. Padulong sa sur ganit tuman ang pilas nga naagom sini ilabi na sa iya nga ulo. Una nangin pahayag ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8, nga ginatumod pa kung ano ang salakyan niya nakabunggo sa bata. Ang nagapangita pa ang mga pulis ang CCTV camera nga posible naka-capture sang insidente. Wala man sa naka-identify sang plate number sa mga salakyan. Suno kay Puerto, taga Barangay Singkang man ang biktima apang mahimo napabayan sa mga ginikanan gani iyara pa sa dalan bisan manugab ina. Nagpanawagan ang station commander sa mga driver nga magsungka sa Police Station 8. Naghingyo man si Puerto sa mga ginikanan niya mangin responsable sa mga kabataan na gud hindi sila magliho-liho sa dalan kag hindi na masulit ang kaangay nga insidente. Samtang igapasaka subong adlaw ang kaso batok sa isa ka lalaki nga naglugos sa kaingon sini nga balay nga isa ka menor de edad sa barangay Sumag diri syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana ang hepe sa Bacolod Police Station 9 magapangay kuntani sa pamahaw ang 17 anyos nga dalagita sa suspetsado nga ila kaingon balay sang natabo ang pagpanglugos. Ini ang malayo naman nga himata sang biktima kag ginakabig na nila nga kabahin sang pamilya. Ang suspetsadong yara na sa edad nga mid-30s kag wala sang asawa. Sunod kay Pastrana sang magapangay kuntani sang pamahaw ang dalaga, hinali lamang ini nga ginbutong sang suspetsado ang kamot sang biktima. Ginsiradan ang balay kag dito na ginhimuslan. Wala naman gilihon nga nakapangayo sang bulig ang bata matapos ginpahog sang suspetsado. Santo naman sa investigasyon sang Women and Children Protection Center, wala sang amay o kung wala anay nanging kaso o kung wala sang anay nanging kaso ang suspetsado gani nga ginalantaw nga karon lamang sini nahimo ang kaangay nga kaso. Napaidalom naman sa medical examination ng biktima nga magapamatud kung ini ang gintandog gidman. Apang suno kay Pastrana santo sa pahig sang biktima dako ang posibilidad nga ini ang mapamatudan kag mahimo mapasaka ang kaso subong nga adlaw. Masakit naman sa pamilya ang natabo, labi na gid nga gingkabig nila nga kabahin sa pamilya ang suspetsado. Sa karon ang suspetsadong padayon pa ang ginapangita sa mga kapulisan, panindugan sa pamilya sa biktima nga dayunon sang mga ini ang kaso nga rape batok sa suspetsado agud nga hindi na maliwat pa kag magaserbi man nga paandam sa iban. Biktima, hindi nagkadto niya sa suspect pagkaon duro o gamay nga kamot. So, nasurpresa sa hinali lang aging butong ang iya kamot, kagin siradhan ng pertahan, kag dito gin sexually assaulted siya. Sila lahi sila kay neighbor mo lang sila. Neighbor, suspect wala sang trabaho, ng biktima niya. So, lapit na lang mag-indusor ko. Minor. Ang kabahin sa pagpahing ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, hepe sa Bacolod Police Station 9. Arestadong isa ka 49 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga homicide sa syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Ang suspetsadong ginkilala kay Renato Manato, 49 anyos, residente sa sitio Campayas, Barangay Carabalan, Himamaylan City. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Honorable Walter Zorilla, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 56, Himamaylan City sa Setyembre 15, 2021. Ini ang ginrekomendahan sang piyansa sa balor nga 120,000 pesos. Si Manato nakahunong na sa karon sa Himamaylan City Police Station para sa nagkakaigo nga disposisyon.
Samtang nadakpan sa akto sa syudad sa Victorias nga ginadala sang suspetsado sa motor napping incident nga natabo sa syudad sang Cadiz ang motorsiklo nga iyaging kawat. Naibaluan nga ang motor napping incident natabo sa crossing Cadiz sa may barangay Daga sa syudad sang Cadiz kung saan ang biktima ang gikilala kay Ronnie Hayawon, 50 anyos, residente sa among nga lugar. Nakilala naman siniya ang suspetsado nga si R.R. Mansueto, 25 anyos, single ka residente sa Salvacion sa may barangay sa isa syudad sa Victorias. Naibaluan na kasunod sa pagpangawat, gilayon nga nag-report sa Cadiz City Police Station ang biktima kagintumo diri kung sino ang suspetsado. Bangon sini nagpatigay naman sa investigasyon ng kapulisan kung sa diin ginpadulungan ang address ng suspetsado sa syudad sa Victorias. Caught in the act nga ginamaneho pa ni Mansueto ang gingkawat nga barako nga motorsiklo gani ini ang giliyon nga gindakop ang suspetsado nakahunong na karon sa Cadiz City Police Station kag pasakaan o kon para sa nagakaigo nga disposisyon. Tuman ang pagpasalamat sang maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod nga makabati na ini sa mga paborito sini nga programa matapos nga mabayluhan ang radyo sini nga nakalansang sa iba nga AM radio station. Ginpakigbahin ni Anisito Delicano, presidente sa Libertad Extension Bacolod City nga ang radyo nga iya ginpabayluhan ang gikan sa Action Radio apang bangod nakalansang ini sa nasambit nga estasyon. Hindi naman ini makapamati sang paborito nga pamatian nga Bombo Radyo Bacolod. Nagapamati na lang ini sa Bombo. Pinagi sa kaingod balay nga batio ng huni sang radyo sa ila. Makapila naman sinika beses nga nabatian ang nahanungod sa promo nga pagbaylo sa mga nakalansang radyo sa isa ka lang ka AM stations. Apang bangod madamo ini sa ginaasikaso, subong nga adlaw lang ini nakadayon. Dako ang pasalamat sini bangod makapagusto na ini sang pamati umalin sign on tubtob sign off. Ilabi na nga ang Holy Rosary nga iyagid ginabantayan. Ginapasalamatan man sini ang nabaton nga 1,000 pesos nga cash kadungan sa radyo suno kay Delicano sadto ini ang nagabaligya sa bahin sang Libertad Public Market apang ginpahalin ng mga ini sa karon nagabaligya na lang ini sa gamay nga tiyangge sa balay kag nagasalig sa suporta sang iyang nga bata. Dako ang mabulig sang 1,000 pesos sunod diri ilabi na sa pagbakal niya sang bulong kag mga pagkaon. Ang radyo, ginatag na sa akon sang action radyo. Way ko pamatian sang Bombo kay sa ila ng estasyon ang makwa. Ako nga dahil na pamatian, Bombo. Hindi ka lang ka pamati, tayo sang Bombo? Sa tupad balay namon, bation man sa akon. Kaya harap na lapit mo lang mo. Wala lang ko ka pamati. Salamat kay sa Bombo radyo. Nang bayluan ng akon radyo. Salamat kay may pamatian ako kung gabi. Ang kabayan sa pagpahayag ni Anisito Delicano nagpabaylo sang radyo. Sa ano katapusan nga balita liton kita sa Pungsod, Sudan. Wala nagagwa sa ilabalay ang mga Pinoy sa Sudan kasunod sang pagkudeta sa militar sa civilian government. Sa interview sang Bombo Radyo kay Selma Ornopia Delfin, nagikan sa capital city sang Sudan nga amo ang Khartoum. Wala sila ginapagwa sa balay sa ilang nga mga amo bangod magamo ang dalan kadungan sang protesta nga ginapatigayon sa mga Sudanese. Sa nagligad nga mga inadlaw sunod sa iya isa ka Pinoy ang ginhold up apa nagasakay samtang nga nagasakay ini sa motorsiklo. Bangod sa kahadlok nga patsyon sa mga hold upper o kung sang hold up men napilitan sunod sa iyang Pinoy nga abyan man ni Delfin nga ihatag na lamang ang iya sinekwarta imbes nga magbato. Lagi na sa may tupad nga ginaistaran namon nga balay. Kung din kami ga party sa dorm, mapauli na sa dito tapos ginlambatan sakay nakasakay sa motor nang tawag bala nila nga Raksya. Kawawa naman yun si Bunso, si Bunso si Gamay nang tawag nila. Ginlambatan sa mga Sudanese, ginkuha gid tanan ang kwarta. Tiginhatag na lang kuno ang kwarta madali man lang na makita. Ang kabahin sa pagpahayag ni Nanay Selma Ornopia Delfin. Suno sa OFW, gutom ang mga Sudanese nga wala sang trabaho kag negosyo bangod sa tuman nga pagsaka sa presyo sang balaklon kadungan naman sang paghina sang balor sang Sudanese pound. Kung sa una sunod diri 1 Sudanese pound lamang ay isa ka bilog nga tinapay nga staple food sa mga Sudanese, sa karon nagabalor na ini sang 50 ka Sudanese pound. Malaba man sunod sa iya ang pila sa mga bake shop kag nagamantener lamang ang mga tao sa mainit nga tiempo. Bangod diri nagapatigayon sang protesta ang mga Sudanese agud ireklamo ang mataas nga presyo sa mga balaklon. Bangod mataas sunod sa iya ang balor sang sweldo sa mga Pinoy sa Sudan, akig sa mga OFWs ang mga Sudanese kung ila ini makitaan sa dalan gani tuman ang paghalong sang mga ini.
Kung ang aton niya bugas, rice, ang aton, sila ya tinapay, harina. Dira na sila gakaon, amo nang ila nga pinakapagkaon gid, isda kag tinapay. Karon, ang tinapay sang una, Miss Jess, piso lang sa para sa aton. Subong pila 50 na. Ti hama ka na ang pagdoble. Tapos ang mga tao makitaan mo lang kung mapicturan mo lang ang mga tao nga gabakal tinapay, Miss Jess, perti ka laba-laba sang pila. Perti ka init-init, gaagwanta sila makabakal lang ka tinapay. Amo nang ginaawayan nila di. Ang dugang pagpayag ni Selma Ornopia Delfin nga nagatrabaho bilang OFW dito sa Sudan kung sa din may nagakatabo nga military coup o kon military junta. Sa karon mabudlay suno kay Delfin ang komunikasyon sa mga Pinoy sa Sudan bangod ginutod sa Sudanese military ang internet kag local calls magluwas lamang sa mga nagagamit sa private internet. Maayo na lamang sunod sa iya bangod may private wifi ang ilang nga amo bangod ini ang may negosyo kag may sarang. Nagpangayo sang pagpangamuyo si Delfin para sa ila kaluwasan sa Sudan apang nagpasalig man ini sa iya pamilya sa barangay Kalumanggan, Ciudad Sobago, Negros Occidental nga maayo ang ila sini nga sitwasyon. Ginutod nila tanan ang mga signal. Kami naka-private wifi lang kami kay sa business ni sang amo ko. Muna naka-private kami, amo ni nga kami lang ya ang ambot lang pila lang di siguro ang may connection. Pero tanan ng connection ginutod nila Zane, tanan nga mga connection wala, hindi kami makatawag sa mga amiga namon di sa gwa ng mga local call, hindi pwede. Ang dugang pagpahayag kag panuaron ni Nanay Selma Ornopia Delfin sang syudad sang Bago kaisa na karon ka OFW sa sulod na karon sang 18 anyos dito sa Pungsod, Sudan. Philippine Standard Time 35 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sapon mga kabombo kag amoy adto mga kaundan sa aton sini nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan aton si mga headlines. DepEd Division Negros Occidental nagpahanumdum sa mga manunudlo nga ginadumilian ang pagpakigbahin sa pagpangkampanya sa 2022 elections. Face-to-face classes mahimo na nga marekomendar sa Bacolod kung mapanaog na ang syudad sa Alert Level 2. Samtang high-powered firearms kag suspected shabu na recover sa pagserbis ang warrant of arrest sa isa ka lalaki sa syudad sang La Carlota. Iloy kag pakaisa sang 10 anyos nga bata nga na hit and run sa Barangay Singkang Airport may panawagan sa mga suspetsado. Lalaki naman ay naglugos sa 17 anyos sa Kaingon City sa Barangay Sumag pasakana sang kaso. Pinoy sa Sudan ginhold up sa mga gutom nga Sudanese citizens. Presyo sa mga balaklon nagsaka. Amoy adto mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw petsa 27 na kita sa bulan sa Oktubre 2021 kag Miyerkules subong nga adlaw. By the way sa aton sini nga Bombo Radio kag Star FM na Christmas countdown. Mayara na naman kita sang 59 ka adlaw nga nabilin antes magabot ang adlaw naman sang Paskwa. Standby ka mo sa masunod nga programang Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro the second kag Bombo Jazz Dejesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis nga gipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagamasaw ni Bombo Daniel Acciones ang aton sininga news analysis may tigulo pierde ang pumuluyo. Madamo nga politiko ang magapari-elect sa ila posisyon. Nga kung imo gani usisaon, daw wala man sang ordinansa kag resolusyon nga gindihon kay sa oras ang sesyon ma-present lang sang ila ko galingon. Pierde gid ang pumuluyo sa sini nga sitwasyon. 3 ka tuig sang sweldo nakabaton kung himuan mo gani isang evaluation daw hindi mo gid pwede papasaron. Kabay pa sa palabuton nga eleksyon, hindi na kita magpadala sa nagapanampuay kay nagayuhom-yuhom. Kay ang gasto nila diin Manila abi bawion. Siyempre, kung ara na sila sa puder kag sa ila posisyon. Kabay maghatag na ini sa aton sang leksyon nga ini nga politiko hindi na naton pag itibong kaluluoy lang ang aton nga nasyon. Pating aton kabataan kag masunod nga mga henerasyon. Ang ini nga pangunang-una pananawan ang gipadala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol.